39 días sa Banwa na Binin, antes ang adlaw sa Pasko. 79 days to go before Christmas. Kuatro minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa Maratunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Biyernes pet sa 7 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Biyernes sa kanapulo nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa mga nagatuto ka broda pinaagi sa paggalantaw sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sa mga aga man ginakaupo ang niwala agad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa Lasan Nueva Media nga takna sa mga aga sa udalong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa mga balita sa batagas sa Ginampang, kaga balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubig ko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang Philippine Army mayara sa aerial survey dira sa may area kung sa rin ginaluntaran sa inkwentro kahapon sa tunga sa mga miyembro sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army kag ginapatihan na diri mga miyembro sa Central Negros Front sa New People's Army. Sa bongga kamera pa sa nabatian ng pila ka mga linupok kadra sa may barangay Carabalan sa may syudad sa Himamaylan. Kahapon una nagwa ang report ang mayara sa duha ka mga napatay, ilabi na mga minors, pero ginatagman na diri sa Philippine Army nga wala pa sila sang may na-recover nga mga bangkay. May mga naguluwa man na gani kapon nga mga litrato nga daw sobra gani kuno sa pulo ang numero sa mga napatay. However, tiway pa man sa may gindala sa mga punerarya dira sa may Southern Negros. Base matapos sa karon ng aerial operation, may ginakapod dato na si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade. Sa iban pang mga balita lokal, ang Bacolod City Police Office nagahulat sang approval sang Campo Crame sining ginahingyo nga implementasyon sang gun ban tubtuban na matapos sang Mascara Festival. Same man diri sa ginhingyo nila nga magapatuman sang signal jam kadungan sang highlight sang Mascara Festival. I-check na sa report karon ni Bombo Carla May Defensor. Subong adlaw isa ka gatos sa kadlaw nga pagpungko sa pwesto ni President Bongbong Marcos bilang ika-17 nga presidente sa Republika sa Pilipinas. Para sa business sector Banwa, tinangin okay agad ang masobra 3 na kabulan nga pagpungko sa pwesto sa ngato ng Chief Executive. Kagamayadugang sila diri nga mga assessment. Inakaroon na sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga balita nasyonal, atensyon na dira sa mga budget officers ang panimalay presyo sang pila ka mga Noche Buena products para yon ang nagasaka bago dinimanda sa inflation. Marcos administration nakakuha sa majority approval rating ng 11 nagikan na sa 13 ka mga key issues sa gina-survey sa Pulse Asia. Isa diri sa mga gusto sa ato ng presidente mataga na gid sa bastante nga pagkaon ang tanan nga mga Pilipino kaga sa man mangin agricultural hub ang pungsod Pilipinas.
Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang Tiglicom sang Department of Budget and Management nagdepensa sa ning pag-approve sang confidential kag intelligence fund sang Department of Education nga nagadangat sa 150 milyon pesos. Ang Office of the Vice President nagapangayo man sang tunga sa bilyon ka pesos nga Intel Fund. Samtang numero sa mga unemployed o kanwala sa trabaho ng mga Pilipino ang nagdadangat sa 2.7 million halin or sa bulan sa Agosto. Mas mataas ni kung ikumparar sa numero sa mga Pilipino nga wala sa trabaho sa bulan sa Hulyo. Samtang ang Department of Migrant Workers nagkalipay sining pagpasaka sa Hong Kong sang sweldo sang Filipino domestic workers nga nagadangatan na sa masobra 35,000 kada bulan. Sa balita international, Philippine Embassy sa Thailand nagapalabot sang condolence sa mga pamilya sini mga nagkalamatay kadungan sang mass shooting incident sa nursery sa Thailand kahapon kun sa rin 37 ang mga napatay. Ang nanay police officer nga niyo nagapangatubang nga isang kaso and nagkuha naman nagpanginmatay man. Sige, giban pa ang mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. On sa minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga Philippine Standard Time. Nagalaw magitang makabalikan na sa normal kag sa ila sinitag sa mga balay ang mga residente dira sa may barangay Karawalan na syudad sa Imamaylan kasunod sa evacuation naging napatigayon kahapon mangod sining inkwentro sa tunga sa mga miyembro sa 94th Infantry Battalion at the same time mga miyembro sa New People's Army nga nagaresulta man ng naalarma at the same time syempre nagakagawa man ang mga kauturan naton nga halin sa Oryara subong sa iban nga parte sa pungsod Pilipinas or sa iban nga parte sa kalibutan nga ila sa pamilya daya dra sa may barangay Karabalan and neighboring barangays bago da suning nga na-report kahapon nga halin sa ngagay mo na nga bakbakanay and then hasta man kahapon sa ngapon may lain na pagid or dugang pagid nga enkwentro sa tunga sang members of the 94th Infantry Battalion and then the New People's Army dira sa area. Nagwani kahapon ang report nga may rasang bata or mga sultirito ni bala nagaedad sa 10 and 11 years old nga napatay kasunod sining enkwentro. However, gin-deny ini sang Philippine Army because according sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303 Infantry Brigade, why man sila yasang may na-recover nga bangkay. Actually, kahapon, may raman ganin sa mga nagatuluhaw nga mga impormasyon nga jasod show kuno mga nagkalamatay. So kuno na mo na sigurong matabo kagamo na batian mo pero tema nang kakulba mo po no. Makasaling kamanyan ti basi na mga miyembro sa New People's Army ito mga napatay to. Basi kon mga pumuluyo nga mga inosente bala. Amo ni mga naulami dadara pero why man sang bangkay naging papanaog nga to na sining mga miyembro sang kapolisan or sang mga soldado. Mga miyembro sang Philippine Army halina dira sa area at syempre kung mga napatay na i-retrieve again na dason na di naman nabi daloon ko din sa punerarya dira sa may syudad sang Himamaylan. Kung nakaisabi kung mga dulduhol na bala istorya raw na doon nag-exage na bala sa lingan nila just 8 na mga nagkalamatay di ay sus abo ba nang laday naton kay imagine mo na just 8 mga nagkalamatay ti siguro sa sulod sa pila ka dekada nga sa nguna puwerte mga encounter diri sa Negros. Abo naman ang liwat na naman nga sus pag-enkwentro handay nga abi taganay kon
maluyan na ning puwersa sa New People's Army. Although, aminado ba ng pila ka mga barangay officials sa dira sa may barangay Carabalan nga may mga inadlaw ginaya nga nagalabay ang inyong mga miyembro sa New People's Army, naging ganyo abi or mga naging doktrina bala na dira. Syempre ang ilan na yung katuyuan is madugangan man ang numero sa ilang puwersa mo. Ang mga fighters mismo sa New People's Army, but depende na siya sa mga pumuloyo. Mayara man niya biyas ang nagpatigya po na bala. Sa mo niya nga mga kausa, mayara man niya sa mga kotoran na to, nilabi na kung ikaw educated ka na, and may handom kaya sa imo nga kabuhi, ang imo yung nga target, ang imo yung nga gina-focus na bala. Paano mo na yung malabot ang imo handom? So para malabot na to ng aton handom, siyempre, hindi man kita pareho sang mga Chinese, for example, nga bisan hindi kita mo na kataas ng imo tinunan, basta tutukan mo yung negosyo, do maulo alibantar ganang imo pangabuhi. Kita, ang aton niya kultura is may eskwela kita, tapos nato ng kolehiyo, and mangita sang trabaho. So, dira kita yan naanad sa mga Pilipino, and we work 8 or 9 hours a day. Parang kung ano man ang gusto ta, syempre mabakal naton. No? So parang malabot na aton sa handom, ang profession man niya nga gusto ta, matapos sa gidanay kolehiyo. So kung amo na yang imo yang handom, why kaya sang liwan na yang nagasulod sa imo pinsar, kundi nga makatapos kagaya sa pag-eskwela, bisan ano kapigado ang pangabuhi, bisan na pa mag-working student ka na dira, ng mga amo ka man sa sulod sang balay, matrabaho ka dira, at the same time makapadayon na kaya sa pag-eskwela, tiway ka na yan sang time para nga magpamati ka pa diyan sa mga ginahambal sa mga miyembro sa New People's Army. Medyo masubo na ni galing banwa because kita nga mga Pilipino, kita man ang nagapinatyanay. Ang mga soldado naton, ang New People's Army, palareho man lang kita tanan. However, because nga kaaway kaya sa estado, kung miyembro ka sang rebelde nga grupo, once nga magpadangat nga daan sang impormasyon ang mga pumuloyo, nga mayara abe dira sang presensya sang rebelde or mga armado abe nga mga lalaki, tiamo nang respondihan sa mga kasoldaduhan. Kung ining inkwentro magluntad sa inang lugar, nga mayara gidya sa mga nagapuyo, may mga naga-star na dira, amo ni mga nagakaipit sa kinagamo. Amo na nga kunupad pa man lang, kung mayara sang presensya sang armado nga mga lalaki sa balay dira, for example, sa mga residente, the rules of engagement sa militar, palampuwason na sila danay. Ini pwede nga pagka-report niya nga mayara sang presensya sang armado nga mga lalaki sa muni nga balay, katuanan nila dito dayon. Hindi na yan pwede. Aba na nga kapon na alarma kitang sumunang numero sa mga nagkalamatay. Imagine nun, may pagkabate mo yan sa Diyos 8. Suspasi mga residente na tong mga nasa labato. Hindi man sila galing mga miyembro sang rebelde nga grupo. Sa mga standard operating procedure, once nga pa sila sa pamalay sa mga residente, kagara pa dira mga pumuloyo, hindi pwede nga magbayluhanay sang lupok na dira. And I'm sure wag gina kalipatan sa militar. Hulaton kati base nag-charge sila dira sang cellphone, mga laptop na nila, kay high-tech naman nga daan, subong ang rebelde nga grupo. Or base nagkaon lang sila na dira. You know what? We cannot blame sa mga residente. Kung nagakapilitan sila nga akomodaron kumayara sang mga armado nga mga tao, para nabi mga miyembro sang New People's Army nga magdangop sa ila balay. Paano ka na mapagulgul ka sang liog mo? Kung hindi mo sila pag-atenderon? Kung nangayo, abay sila dira tubig, kanon, manok na ra kon mga nano, nga pwede matag sa mga pumuloyo,
hindi mo paghatagan. That is why hindi kita makakusara sa mga pumuluyo. Kasi ginakup-kup nyo dara ang mga miyembro sa rebelde nga grupo. Hindi ta maintindihan ang ilang nabatyagan. Hindi ta maintindihan ang sitwasyon nila. Once nga white na eksperyensyahan ang muna nga sitwasyon. Kung ikaw dara residente sa muna nga barangay, medyo maligwin ang balay ninyo, magkadtuabi dara for example ang mga miyembro sa rebelde nga grupo, maayo, may inom tada na be, mapaligan na kami di gabi, may bugas ka muna, tigang yabe kami. Wala mo kung kaisa mga budong feeling boast yun na naana sila eh. I'm sure ka na mo sa mga kotoran na to, yung mga imata kamo na na-eksperyensyahan nila. We cannot blame them. Hindi na sila mabasol kung may tion ginaya nga may rebelde nga grupo ara sa ila balay. Kaya sa pagkadamo ganan sang kontra mo lang ano bato kada sang sa tegangan mo na sa isa karay na kon pila maubos sila dapat ka na sa way sudaan. Amo nang ang real nga ang realidad sang sitwasyon sa mga kaumahan. Di ba kasunod mga inuras na malakad naman na sila. Amo nang hindi pwedeng sulungon sa mga miyembro sang Philippine Army ang isa ka balay kung kabalo sila nga mayaran na dara mga pumuloyo, e then aran na dara armado nga mga persona, mga miyembro sang rebelde nga grupo, kay karon kung magbinakbakanay, da karon ka maipit ang mga sibilyan, hindi ina siya pwede. Kag I'm sure ginasunod gina sang hanay sang militar, amo na nga kung tuod ning balita kapon nga 18 mga nagkalamatay. So, sperte gurong ibwal sa mga pumuloyo. Ang initagan na yung mabaton yung pati mga inosente nga mga tawo na dira magkalaipit sila. Sometimes sabihin din nato naman maintindihan. Kung ano mga panindugan sa mga miyembro sa rebelde nga grupo. I'm sure sa kabukiran subong bumbo ginapamatian nyo. Kag ginasulit-sulit ta inihambal. Ginarelay na to ng mensahe sang gobyerno. Katahom sang programa sa nga to na gobyerno eh. We have this Enhanced Comprehensive Livelihood Program. ICLIP. Ginatagan sang ayuda. Ang mga miyembro sang rebelde nga grupo nga nagdesisyon nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Din ka pa na kakita nga sus nagrebelde ka na. Ang gobyerno ta sobra pa sa ginikanan mo. Sometimes gani mga iban nga maginikanan kuno kabugat na gid sa ginabatyag. Bisa magbalik pa ring bata, but mo na gani nga sa pak para ho. Kaya ka lang kung gusto mong magkao, di ba duwa na blagay ni istorya na eh. Ang kanton yung gobyerno, sobra pa sa ginabatyag sa mga ginikanan. Bisa nagrebelde ka na. Once ka magdesisyon ka nga magbalik sa sabak sa gobyerno, puwerte ang bulig nga ginahatag. May livelihood assistance tag 20,000, may dala ka pa na dirang armas lutang another pagid may corresponding amount nga ginahatag sa tagsa ka armas nga ginasungka sa mga miyembro sang rebelde nga grupo. Aba na kung kaysa, doon nita ma-reconcile bala. Doon nita maintindihan. Nga kadamo sa gyapon sa mga nagapili nga magrebelde. Bisan pa siguro, duway naman kamo gid nga nagastick gid kamo sa inyo nga mga ideolohiya. Kasubo nga may mga maipit dara nga mga ginatos ka mga pumuluyo. Hindi mga kabataan nga ni dapat mayara na sila sa eskwelahan. Ito subong kanselado naman ang klase dara sa Carabalan National High School. Hindi man nabipwede nga wala pa sang clearance from the Philippine Army, mag-resume na ang klase. So, kabay pa sa mga kauturan na ton nga sa kabukiran, wala kaysa siling nila, hindi man maglunta ng enkwentro kung kaya nagsugatan na mo. No? Kung wala sang soldado sa aton nga mga kabukiran. However, amo nang obligasyon nila eh. Once ikaw gani nagrebelde sa gobyerno, miyembro ka sang New People's Army, duha lang nang imo madagatan. It's either ikaw mapatay o kung ikaw ang makapatay. Kung magdesisyon ka man nga magbalik sa sabak sang gobyerno, that is a good decision. Good move.
Kagway nagauntat ang ato ng gobyerno sa pagpanawagan nga kung pwede pa man lang magbalik na sa sabak sang gobyerno kay wag gid may matabo sa inyo nga malain. Dira man na nagasulod ang panawagan ta. Sa iban nga mga miyembro sa New People's Army balang desisyon ninyo ya dira lang gid kamoya mentras tanto sa kabukiran ninyo pagdalaygon tong mga nagdesisyon nga magbalik na sila sa normal nga pagpangabuhi. Kaya nila gusto nga pinanampa sila dalamok sa duyan kamo gatulog. May mga alimatok pa ng mga linta, guro mga nagatrapik sa inyo daw. May mga lasang ba subong may mga linta, bombo. Antone? Tiyo kayo sa hindi mo ginaya malikawan ng mga amo sila. Ang pagkaon isang normal nga tao, hindi nyo makaon eh. Tiyo kayo sa hindi na maintindihan anong gidabing nagaduso sa inyo nga mag-rebelde sa gobyerno. Ang bus nyo to sa luwasang pungsod, perte ka gabagos bos ang aircon niya to. Tika mo, ara ka mo daya sa kabukiran. Hindi nyo ma-enjoy ang normal nga pangabuhi. At ang ibanda rin nga mga nagrebelde sa gobyerno, may madalom giman kamo yung rason. May mga sentimiento kamo batok sa gobyerno. Nagareklamo kamo nga may nalabot ninyong hindi nyo malabot ang hustisya. O ni inhustisya ang inyo nga gina-eksperyensya. Galing ko magpaamulya ka sa bukid. Ginatagan ninyo sa hustisya ang mga pumuluyo o kung wala. Kung kaysa nita mahangpan kag matungkat ano giman balang mga ginapakigbato ninyo. Iban siguro din natin sa pride and ego niya naman. Talaray naman ko rin sa bukid. Panindugan ta naman lang niya. Okay man lang na kung ay makamo may mahalita na da. Pero mga pumuluyod na gina-extort nyo. Mga ginagamo ko na maipit pa sila. Iba na din for sure pamilya nyo man din sila eh. Kaysa galing ara na eh, no? Ara na ti sulubo. Ta na lang, sigihon ta na lang niya. Pero we are hoping, medyo maka-contemplate man ka mo dira gamay. Makabinag-binag bala. Ano giman bala ni? Ano giman ni pakiglaban ko ni man? Magrebelde ko sa gobyerno. Ang social services nga gusto ko tani nga amo ning rason ko nga ginabatsyag ko nga may inhustisya kag daw kagapigado gid. Malabot ko ni ko nagrebelde ko kun hindi. Kung nagreklamo kamo nga kapigado sa pangabuhi kag daw kabudlay wa nyo ginalabot ang mga hustisya. Ginatagan nyo bala justice sa mga pumuluyo o kun wala. Ginatagan nyo sa hustisya o kun wala. Kung isa na din mga proyekto katuan sa gobyerno, halitan nyo man ang mga construction, mga heavy equipment sa mga kontraktor, hustisya ina para sa mga tao o kung hindi. Reklamo kamo nga may mga social services nyo, di ganyan kalabot na rin sa amon. May kami di tubig, may kami di linya sang kuryente, pero kung isa mga tower sang NGCP, kinapalupok nyo man. Di paano nyo naabi, malabot na kayo mo ng reklamo nyo, di ba? Ang mo nang gusto nyo nga ma-avail nga mga serbisyo. Yung mga farm to market roads nyo na. Nag-aubra sila dira, sunugo nyo ba ng mga heavy equipment? Di paano abi na matapos? Reklamo ka mo ang kapigado, pero mga pumuluyo nga mga pigado maniganing pangabuhi nila. Amo man ang ginapangayuan nyo. Dira man kamo gakaon. Waon nyo pa ng bugas nila. Kung kaysa mga manok nila, pangdakop nyo pa, karbaw nila, ginaguyod nyo pa. I'm sure kamamate, kamo da subong eh, no? Sa kabukiran, sa ngayong mailan, kundi na kamo nakalabot subong. Kamay pa nga ikuan ka mo, makabinag-binag ka mo. Amo na yung subong na eksperyensya sa mga pumuloyo, oh. Kung di man kamo yung taga Negros Occidental, o kung halin man kamo yung sa taga Negros Oriental, ay katabok-tabok man na kayo sa mga miyembro sa rebelde nga grupo, habang na nagkatabo, subong. Ginarelay na mo na sa inyo, kaya mo na nga mo na obligasyon.
Tinalipay ka mo nga mga tao, diyo, suso, why narap-arapan, kumano sila, mahapa sila, makamang-kamang sila, kay parating linupok. Nagasto nga ito ng gobyerno isang millions or even billions of pesos. Ibakal sang assets sa aton nga gobyerno. Tangke de gira, bala, armas. Timbis tani nga gamiton ni para sa pagpalabot sang social services sa tanan ilabi na sa mga far-flung areas. Gastuon ni naton para bato may patay man sa inyo, ti ano bala nakasubo? Imagine nyo balang pagtangis ang pamilya ninyo kung kamo magkalamatay? Kabudlay sa sitwasyon nila, mga kapuhan nyo ni gulong iba nga mga kabataan nga niyo. Imbes sa balay ni tanay sila magtulog, pero makapahuway, makapanghabol sila dayamayon, ti ari sila sa evacuation center, ti ano bala ina kabudlay. Kung budlay sitwasyon ninyo, budlay man yung sitwasyon nila. Di ko makapili man lang kita sang do kahapos, man lang pagpangabuhi ta. Nga nga piliun, tagyan na nga kawalamok da sa kabukiran da. Mo man ang laga sa inyo sa mga soldado, ti gasto naman kita diri sa nga kwarta. Duga-duga mga nagkalamatay. O isa, nag-rebelde ka na sa gobyerno, mapatay ka sa kamota sang mga soldado. Ang pamilya ninyo, kung mapatay ka mo, mga ayo naman sila bulig sa DSWD. Another gasto na naman sa gobyerno, burial assistance naman para sa inyo. Amo na bala? We have the right to criticize our government as part of our freedom of expression. Ba't kung pwede pa man lang yung normal ang aton nga pagpangabuhi nga pilion taginabi ng kabudlay, no? Subong ka reklamo kita nga kapigado sang kabuhi kag kamahal sang mga balaklon. Iban nga nga mga pumuloyo, kung kayo sa wahaw nagibugbugas sila, tigangguan pa nila para sa inyo. So daan nga gin pangabudlayan man nila to, tag pa nila sa inyo. Tikabay pa nga binag-binag nyo na kung gasinggitan kamo dra hustisya, hustisya ang natag nyo sa mga pumuloyo o kung hindi. 32 minutos ba naman nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik naton base tapos sa karon aerial operations ng Philippine Army, balikan naton sa Brigadier General ni Sancho Pasaporte and syempre report ni Bombo Gracelyn Labaton and Bombo Carla Defensor. Boom! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong
Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? 47 minutos na nakaligad sa tanang alas 8 saga. Pabalik ka na sa atos nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na bombohanay big time. Ano aming mahambalan ninyo kay subong adlaw, Oktubre 7, ang ika-isa kagatos sang adlaw nga pagpungko sa pwesto ni President Bongbong Marcos bilang presidente sang Republika sang Pilipinas. Santo diri sa resulta sang latest Pulse Asia survey, ang administrasyon ni President Marcos ang nakabaton sang majority approval ratings sa 11 nagikan sa 13 ka mga key national issues nga nag-apekto sa aton nga mga Pilipino. Pero wala din napakita ang low approval sang administration's work in controlling inflation and poverty reduction. I'm sure sino man lang subong sa aton ang wala nagpanghakroy sa kadasig sang pagsaka sang presyo sang mga balaklon kag mga nagapanguna nga mga serbisyo ukon ang ginatawag naton nga inflation.
sang bulan sang Setyembre. Ang inflation rate sang Pilipinas yara sa 6.9%. Mas mataas ko ni panggid sa inflation rate nga na-record sang bulan sang Agosto. Mayara diri sa mga nagkonforme kaya naghatag sa mataas nga rating para kay Marcos. Sa areas of responding to the needs of calamity hit areas, 78%. Pagkontrol sang paglapta sang COVID-19, 78%. Pag-promote sang kalinong sa aton pungsod, sa 69%. Kag pagprotehir sa welfare sang overseas Filipino workers, 68%. Majority approval, santo diri sa Pulse Asia Survey, was also registered in the areas of fighting criminality, enforcing the rule of law, creating more jobs, increasing workers' pay, fighting graft and corruption in government, protecting the environment, and defending the country's territorial integrity, and ini ang ginatagan sang 52%. However, when it comes to controlling inflation, the major or the only majority urgent national concern ang kalabanan ng mga Filipino adults sa naghambal, 42% dari ang nakuha sang presidente. And on the issue of poverty reduction, ang record nagapakita nga mayara sang way paginabi sila yan nakadesisyon. Although ang record na ginpakita sang Philippine Statistics Authority, nagdamo pag mga Pilipino nga wala sang trabaho sa nagligad nga bulan na sang Agosto kung ikumparar sang bulan na sang Hulyo. Ginpati kayo nining survey Setyembre 17 Tubtob 21 kagin gamitan na nila sang face-to-face nga paagi sa pag-interview adults aged 18 and above. So amo ni mga ginapamangkot kano na bimatagan nila sa ning rating for President Marcos. Ang sektoral sang negosyo mayaraman sang okay nga assessment sa una nga isa kagatos kadlaw sa magpungko sa pwesto ni President Bongbong Marcos. Ang isa na dira sa nila malipatan habang ning pagpadulong sang presidente sa New York, ginbalikan niya ang friendship, ang maayong relasyon sa Pilipinas kag sang Estados Unidos. Hindi pareho sa kay former President Rodrigo Duterte, susperteng pamiripi niya sa US. Kag pakig-abyan kita kuno. Sa China, ganagin abyanta quote and quote ang Beijing. Nalabot ni Bombo Grace Lebaton ng Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Anong pahayagan nila? Bombo Grace Lebaton sa report. Kamin. Marlene Justo ang mga tikang sang aton sining 17th President of the Republic of the Philippines, no other than si President Bongbong Marcos o Bongbong Marcos Jr. No? So ang aton sining business sector, no, sa pagpanguna man diri sa Bacolod City sa MBCI o Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, ang ginapamunuan man o ginapangunahan ni Sir Frank Carbon ng Pomerly na nagpahayag nga ang una nga 100 days, no, una nga shed, no, pang isa kagatos nga adlaw sa katon nga presidente sa papamuno iya ang mga tikang Marlene Justo kid bisan pa nga arangkada naman kita sa tawag nga inflation, taas ang balor sang dolyar, no, nag-alalabot ang mga kalamidad, okay gid ko, no, ang ining ginahimo no, kagati una dira Erling ang pagsik, no, sang friendship bala nga natawag, kag ang pagpangita sang
kwarta. We need money, no? Kay niara pa kita sa tawag nga utang, dako nga utang, hindi lang basta-basta nga utang lang, no? Kundi dako nga utang nga until subong, no? Ginatingwaan ta nga mabayaran. Samtang galing kay nangutang naman na kita kahapon na sobra 100 billion pesos. Oo. So, wala siya naman na to, utang kita, bayad sa utang. Risk go na giniya. Risk go na giniya, Bombo Early. No? Kay, hindi ito makagibo kung wala kita may ginakaptan nga kwarta bala. No? Amo na nga ang pangita kung may kakwarta, matyagan mo ito, damo ka balatian, no? Galingin ulo mo, ano ginaro yung baka, kung hindi ka kalakat, kung wala ka pwersa, damo na bala, mo, Grace. Yes, nasobra ka pa sa tagumatayon, wala ka kwarta. Okay. Bisa tagumatayon, ikaw naman sa may kwarta, okay, ganyan, no? Kaya naman. Pero kay subong kadaan, we need to compete man, no? Hindi ta dapat mabilin kay kadamo na sa mga pungsod nga kadungan, tas ang una man lang, kay nabilin pa ta sa ilaya subong, no? So, una, best Merlin, congratulate sa business sector in pagpamuno sa atong presidente sa unang siyang kagatos nga adlaw, aling sang June 30 until now, no? October 7. Ate, una pa lang nila, nagka-amaze na sila sa pagpanaog, mula sa pila ka mga tao, no? Nga membro sang gabinete, sa aton sa nga presidente, kay siyempre, Bomberlin, once daan ang tao mo magkasala dira or di man masaligan, paano ka maka-champion sa imong mga first move, no? Correct. So, amo na, no? Nga amaze sila nga naghalalin kay isang naliga diyang administration, doanay kuno yung ara balang lansang, naging pokpok, nga hindi na makuha dayon bala mo na ang pag-describe man ni Sir Frank Carbon, subong niya, mauya ka na lang, no? Maalin ka kung di insakto mo, bra, no? Kag damo ka na sang maperwisyo dira, sa una pa lang yung 100 days. Kunda sa bagay, kulang tawa na nato, dining resignation ni Attorney Victor Rodriguez nga right-hand ay isang presidente, at the same time, si Press Secretary Trixie Cruz Angeles, kaga si Commission on Audit Chairperson Jose Calida, may mayo man ang kaning kuan man nga epekto. At least bisa na paano makita takon na sinugid ang do hindi man maka panindugan sa sudlan nila nga trabaho bla. Yes. Ama na inspection sa mga tigulangan yung kakaubos yung sinabo mo. Yes, pero di kami mga kontrobersiya man yung ginakolamira na sila, at least nakilala ta nga daan samtang temprano. Oo. Okay, sila ni ginakabig naman tani nga haligi man o kung pillars man sa aton sini nga gobyerno. So mas maayo gid nga nakilala or nabalaan, no, ang ilang mga hinimuan man nga hindi maayo-ayo. No? So amo na ang aton sini nga goal tani or goal sa aton nga presidente nga na-expect taman bala ang pag-secure, no, sa nga tawag nga agrikultura. Ano ang long-term plan, no, sa bahin sa agrikultura kay diri daan sa Pilipinas, Bomberlin, kabalo naman kita nga aton sini nga strength agriculture gid. Ang kadamo sang dapat nga i-improve nga makabulig gid sa aton nga pungsod. Bisan pa nga nabilin kita sa balor pa lang sa dolyar na tawag. Oo. Tayo important kita nga daan na Bamo Grace, may raginaya sang epekto ang ining pagsaka sang balor sang piso bato ka sa dolyar. Base susunod ang mga kuano, mga inadlawan ni saka naman ang presyo sang gatong. Amogid, no? Amogid na ang ginaproblema ta until now, Bomberlin, ang pagsaka sa gato kagasunod ang mga presyo sa balaklon ni Vermont na daan subong. So, before matapos ng tuig, makasecure kita yung more foods, no? Diri sa pungsod Pilipinas, bisan pang amo na ang ginatubang madami na pagsaka. Basta nila magutman ng Pinoy, kita ko mga Pinoy, because Sir Frank, no? Nagpangabuhi kita yung simple lang, no? Makakaon tautan, isa kasi mana, isa ka ba karnida o baboy, Bomberlin. Sige.
Yes, mamuling pamatian ang pahayag sa presidente sa Metro Bacolod Chambers and Metro Bacolod Chambers Chambers of Industry, si Mr. Frank Carbon. Kita namon, number one, the first 100 days siya, daw nagbalik yung delikadisa ng Pilipino. Okay. Katuanan, kung makapungko ko na sa posisyon sa gobyerno, hindi mo daw ginsimintuhan, daw ginlangsang, di ganyan kakapindog, no? But, in the case ang Executive Secretary Rodriguez, resign na yun. Okay. No? Daw nahuya sila sa ilang ng mga panggiyo nga hindi nagresulta sa maayo para sa nasyon. Amo man si Angelisto na nag-obra fake news, no? Official spokesperson kasong presidente, o hambal ka, why mo ma-verify ba? Very, very bad, no? So, resign man siya. Yes. Subong si Kaliga, si OA, resign man. Daw ka namin lang, those people na kansindi how important ang ilang posisyon, no? Sa gobyerno. Kay sila, represent Goya, sila mong kagtingog sa atong gobyerno. Di kung ang ilang ginapang-obra daw hindi mahasusto, hindi epekto sa atong gobyerno, hindi lang dito sa sulod, kunikag sa gawa man sa Pilipinas. So, ano mo na nakita namon, no? Oo, nga daw ang delikadisa daw nagbalik. Oo. Ikadua, daw kita namon, nga daw hindi siya, nga kinanglanon sa Pilipinas, magpangamigo sa gawa. Okay. So, atong nagligat ang leader, daw ginsikwayang kano, China lang iya sagi pangiligo. Hindi ta kasarang ibagan mo, gamay ka nga nasyon. Oo, gamay, pobre, kinanglan ka migo sa, nga magbulig sa aton. So siya, sige, man migo ya po ng China, kinbalik ya ang aton migo nga kano. Yes. Yung kinanglan mo kung gamay ka, you need all the help sa mga dalagko nga tao. No? Oo. So, ikadua, kita namon nga ka-intindi siya. Tatlo, kabalo ka kita namon ka-intindi siya kinanglanon sa kwarta. That's why, if you're reading the news, ang Pilipinas na-upload sa mga ban, etc. para makakuha siya kwarta, no? From outside the country, kag private sector. So, gusto, no? Nga pang direksyon, nga dalagko. You need money, kahit hindi mo na matago siguro ng Pilipinas, trilyon ang gasto, ang kwan mo, almost pila na, 3 trilyon, no? Ang aton nga utang. Oo. In short, just service lang sina nga loan sina kag principal. Kasi mapiktuhan ang aton nga kwan, no? Social services. So, linya, makita pagita kwarta para nga masigi-sigi ang mga social services, no? Sa gobyerno. Kaya makabulig pag siyang infrastructure nga dugang, parang ekonomiya magasigi-sigi. Plus, mga amigo kita sa kano, may guhon kang tanan, kaya ginanglanon ka na sila, no? Kung gamay ka nga country, pobre ka na, kaya you need all the friends, no? Na magbulig sila mo. Okay. So, grace ang nakita namon. Oo. Okay, sir. Para sa imo, sir, sa diin naman yung part nga sa pagserbisyo ni President BBM for first 100 days nga needs to improve pa. Ang pagkuhain na sa Department of Agriculture, it's a good signal. Nakikita yan ang dako sa mga problema pagkaon. Halos tanan, istang asin mo, ginakaon sa bongga sa lamisa mo, sa pamahaw mo, gina-import pa. Yes. Kinanglanon niya, di ang dako nga plano kagbulig sa agriculture. So, namon, tani, ining first 100 days siya, slowly mag-move na siya towards agriculture. Kag may substance na bala, ano ang long-term plan sa agriculture? Oo, paano yan mairigaran? May irigar ang aton mga rice land. Paano na nga matagaan na siyang abuno nga barato nga sige-sige? Paano na siya nga makatraktura na sila? Paano na sila nga may financing sila nga barato? Paano nga makadirekso sila sa merkado? Nga hindi na mag-aging middlemen. Kaya ang mga manggaranon is ang middlemen. Hindi yung farmers na. No? So kita mo man na even in sugar. So namon, amunin kulang niya subong. I think tungod yung pinakadako mong nga problema is pagkaon. Pero may solusyon kita diya sa sulod. Unlike isang fuel mo, why ka solusyon kay baklong mo din sa buwa. No? Malayo na,
8,000 miles na ang Middle East na fuel mo, dollar pa. Ang dollar siya, doon ka subong kamahal. No? So, do tayo ang aton mabuhat na. Pero sa agriculture, dako din mabuhat na wrestling namon, we should now move towards agriculture. No? Sabay pa nga makakuha siya maayo nga mga tao na really magputoy-putoy. Pag-ining mga regional director sa agriculture, kag mga provincial director, magputoy-putoy man, no? Sa pagkaw. Amo na pinakadako mga problema sa Bongers. Lanton mo. Inflation, ang kamahal sa pagkaon, nagkamahal sa imo fuel, which kadto sa kuryente nga mahal, kag fleeting nga mahal. Kaon gananay unahon, ta, ang Pilipino, simple ang pagkaon sa days, no? Kita, rice, fish, vegetables, o kita. Once in a week, no, makakaon kita doon kayo na baboy, no? Dahil okay, happy na sana, makalawlaw kasayan kita. But basically, mula lang staple ta happy na sana, vegetables, fish, rice, no? Mula lang nga itong, so let's focus on that, no? Dahil, ang movie na dapat, then, probably, isa 3 years silang kung amo nang iya mabuhat nga mabalik ng staple food ka magabarato, kag enough for us, yung sabihin court will be a big na win na siyang presidente ka. Lastly, sir, what can you say sa pag-respond man sa presidente o kung iya ang mga gabinete sa recently lang ang mga calamities, sir? Ang calamities, Grace, sa budlay-budlay, hindi number 1, di mo mantisipag. No? Oo. Yes. Hindi ka kabalosan, o siya maabot, diin siya maabot, ano ka baskog ang hangin, ano ka dako ang ulan, and very, very hard. That's why very, very few is really can respond properly. But I think, tungod man siyang atong kapigadohon, naubos man ang kwarta, it will be very, very hard, no? But it's a good thing ng atong presidente, ginlantaw dito kung ano, and I'm sure withdrawing it lang now, kung paano sabi na din, no, ang nawad-an balay, matagaan balay. Momo Grace. Okay man lang na kay kung ang ato ng sunod gobyerno, mayroon lang gina kitabi sang wise inang fiscal management. Siguro hindi gin magabon kadako ang ato ng suning utang kaya sa nga pandemic nga daan na to, perte man ang ayuda nga ginataga sa nga to niso ning gobyerno o galing kay pangutangan na taman to. E bila pa kita ka makotoran nga do hindi pa balaya kontento. No? Hindi kita kontento sa nabaton naton. Di ko mintras tanto yung tingalon lang kita sa nga gobyerno tapi layan ang kautangan at kay ang revenues nga na nasa to apektado. Momo Grace. Maberlin? Okay. Tsakto gina early, no? So, sa first 100 days, may ara man sang improvement gali, no? And there are many things needs improvement pa, no? Sa pagpamalakad sa ato sa mga presidente. And of course, tigayon kita sa maayo pagid, no? Better pagid nga resulta kung kita mag-ugyon man, no? Kag isa pa early, no? Ang atandaan nga mga utod, tanan kita ha. We are expecting from the president more pa, no? Damo pa. So, kung sa bagay ang pagpungkol sa isa ka presidente or ano man na nga official, depende na ya kung ano ba nang iya nga posisyon. Di ba namin natin ma-judge sa 100 days lang, sa 6 months lang, but every day. Yes. Every day. So, lauman kita, more wisdom para sa ila sa pag-lead sa nga tono sa nga pungsod. Kay tibalan mo, kadako ganaya sang obligasyon sa isa ka presidente. Amo to nagligan nagwa Singapore bilang presidente, expected ta na ganayang mga kritisismo. Kay bago lang naglabay si Bagyo Carding, gisiri sekreto pa sang Malacanang ang paggalakat sang isa. yes. Gasto man to sa nga to ng gobyerno to. Imagine mo na ang magasto nila to pwede pa magamit sa ibang tani. Pumayara kita good fiscal management. Yes, correct.
Kag ti subong nga daan, no? Di kita ka pabasta-basta lang malakagasto man. So kinahanglan gid sang wise man bala nga pag timing Ma'am Arlene, no? Sa aton siniya nga lakat diri daan sa Pilipinas subong nga ara kita sa inflation nagdugang ang mga kalamidad, no? Kag ang utang tapagid. So dapat tani wala sekretohan na bala. Wala sa May sekretohan na. pamana, pero nga po mo ko no, may malaga na. Amogin, no? Hindi lang apo sa nagani panabag dapa-dapa. Apo sa tuod. Apo sa lawas, apo sa tuhod, no, gaya na. Pero sige lang nga, habang may buhay, may pag-asa. No, pero nasang kumukoti-kotitap, ano gani, sa likod mo nga na ho? Ario, kanami ka background ko diyo kay ginpasiga, ginila aga pa. Ay. No? Kanami Showcase. man lang no. Kamusta dira ang may nagalabay man ba mo, Grace? Yes, mira man mamalin sa mga nagalapay, no? Pero mostly gidya ti maglapit na gabi. May no? bantay da subong. Mamangkot tawi kung pilang presyo kana may nagabangkot ti sayo pila ng dako. Ario. Sige, Mamalin na Ben. sila. Gaobra sila subong, no? Pwede ko Oo. da ka panapad sa inyo da. May aga. Ari mo Oo. subong siya ba mo, Grace, sa nagabaligya ang mga parol ni Bla? Nga nagalain-lain niya ang iyang kolor. Depende sa Christmas lights nga ginbutang. Yes. Okay lang. Ari Ano- po Berlin, ano tawag no? Si sini, Sir. ma'am? Sir, ano di kayo panawag Electric ko? parol. Mga ano ni sila? Lantern. Tagalog lang ma'am, pwede. Ah, okay. Sorry. Tagalog Sir, sila. ano pong tawag sa mga dinidisplay nyo dito? Ito ma'am, kapis. Kapis. Lantern to, sir, no? Lantern. Ano? May Ano? Christmas light. Ako may Lantern na bombardier. Na Christmas light. Anong tawag dyan? Ano lang tawag dito ma'am? Mga Tagalog speaking to, bombardier. Oo. Nga taga din sila haw. Taga saan kayo, sir? Taga Nueva Ecija po. Pero ang boss po namin sa Pampanga. Bakit Okay, kayo every- nakarating dito? Every ano po, pagka malapit na po yung Christmas, tsaka lang po kami pumupunta rito pagka. At Kailan po kayo dumating? wala pong 2 linggo, nito lang po. Dalang-dala nyo to? Opo, dala-dala po namin. Tapos po yung iba, dito na po namin binuo yung iba. Okay. Sa subong, Ma'am Marlene, nagahimo man din sila sa mga additional pa, no, nga i-display nila. So, Oo. sir, so far, kamusta yung pagbebenta dito? Okay lang din naman po ma'am, maayos naman po yung pagbibenta po namin. Kahit pa paano po, meron din naman mga bumibili na. So, mga magkano? Nagbabari sa sizes kasi, no? Opo, depende po sa sizes. Kunwari po ito, itong kapis po na ito, 3.5 po ma'am. Itong ganito. Yung malaki? Ano ba, Marlene, no? Ang 3.5, ang muna siya ang puti. Gamay? Yan po, lahat po ng klaseng dako, malaki. walang pinakadako. Okay. Ano 3.5. size to? 25 inches po. 25 inches yung Marlene, cost 3,500. Opo. Why na ayaw? Wala na ay wala pong Wala nang discount. tawad. Meron naman pong discount. Kung po, kunwari, pagka medyo marami pong kukunin, discount naman po ng kahit 300, gano'n. 3.2, gano'n po yung bigay po namin. Hanggang Ang gamay 300 yan. pesos. Opo, yung Yes po, Marlene. Yung maliit na nasa ilalim ng puti. Yung maliit na nasa ilalim ng puti, sir, magkano? ito po. Ito po. Yun muna. Ito naman po, 1.2. 1.2 po. Opo, 1,200. Ano kasi tawag? po yung mga ginagamit na po namin mga bumbilya, mga ano na po, guaranteed, yung mga LED. Kaya po, Ay, mahal siya. medyo nagtaas po kasi yung presyo ng mga gamit po ngayon. So ano na siya, Christmas light ang susunod? Ano man? Anong tawag dyan sa kumukutitap? Ito po, snowflakes. Snowflakes po. Snowflakes, Bomberlin. Snowflakes nga suga. Snowflakes na po yun, ma'am. Ano? Snowflakes na suga ilaw. Opo. Ay, hindi Saka pala ang Christmas presyo naman po light. nito, 2.5. 2.5 yung ganyan. Isang set na po yan, ma'am. Isang set, Bomberlin. Lahat na po yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pieces po. 6 pieces, itong maliit, o ang gamay Bomberlin, sang talom, sang pula. Ha. 2.5. 6 Pwede na pieces. siya sa gate bala or itapik mo sa dingding bala. Namin na siya. Oo, namin na siya lang tawon, no? Especially, igid ba lang time how. So, ito, yung standing Itong reindeer po niyan. reindeer. Ito po 3.5. Tapos ito naman pong malaki, 4.5.
Ilan yung magkano yung maliit? Ito po 3.5 po ma'am. Kung po siya 3 reindeers tsaka po 1 Santa. 3.5 na yan. Opo, isang set na po yan. Yung isa? Yung isa naman po 4.5. 4.5. Kasi, bakit 4.5? Kasi po medyo mas malaki po yung sukat po yung sizes po ng mga ilaw niya. Nadagdagan po siya ng meters. Pwede mo mapadoko ang kamera, Bombo Grace, Yes, Ma'am Marlene. para sa reindeer. Reindeer, Aryo. Duha ni ka set, no? Opo, isang set na po yun. Oo. 3 reindeer tsaka po 1 Santa. So, Oo. Ang 3.5 isa- na iya. Ito po. Yes. Medyo nadagdagan lang po siya ng meters kaya medyo tumaas po yung price niya. Okay. Kaya mas malaki po yung ano po niya, yung pinagkaiba po sa ano. Mas malaki po siya dito sa 3.5. Oo. Pero gamay lang ka-diferensya man, Ma'am Marlene. Opo. Oo, correct. Anong mostly nagabakal? Ano ang mostly nga ginabakal dire sa inyo? Ma'am? Ay, sorry. Binibili. Oo, Tagalog pala. Anong kadalasang binibili? Yes, Ma'am Marlene. Ano yung kadalasang binibili? Ano yung kadalasang binibili sa inyo dito? Ito po mga to ma'am. Itong snowflakes tsaka itong rolling star. Snowflakes. Tsaka yung... Oo, mga circle nga lanterns, Bomba Arlene. Oo. Ano ganito tawag liwat kagina? Kapis? Ano to? Oo. Anong tawag dito? Kapis? Kapis po. Startala kapis. Startala kapis. Galing kapis yan. Opo, gawa po siya sa shell. Okay. Made of shell, Bomba Arlene. What kind of shell? Hindi ko rin po masabi mo Star. kasi hindi rin po kami gumagawa po ng ganito. Okay. Ano? Star Gawa po ng mga ala articulate kapis? Star ala kapis? Opo. Okay. Hindi din sila nalagay mo, Bomba Arlene. Baligin dala lang nga din nila. Oo. So, made of shell na siya. Dason sila nila mabutang sa mga lights. Kayo na ang naglalagay ng mga lights, sir. Opo ma'am, kami na rin po. Depende po sa design. Kung ano po yung maisip po namin design, yun din po yung ilalagay namin. Pero iba-iba po siya ng kulay. So, kung marunong kang mag-alaga, pwede naman siyang i-recycle pagka next year. Sir, kung marunong kang mag-aalaga niyan, no, pwede siyang i-recycle next year. Pwede rin po ma'am. Kunwari po, nabasag na po ito. Pwede po namin siya i-repair. Pwede. Nare-repair din po namin siya ma'am. Kunwari po, napundi po yung ilaw. Papalitan po namin. Tapos pag nasira naman po itong kapis niya, hihinangin na lang po namin itong mga niya. Kapag ganon, yung presyo, Depende po ma'am kung gaano kalaki po yung yung sukat tsaka po yung gaano po ang kalaki cost pagkat. po yung wear niya itong ilaw nito kung gaano kalaki po yung papalitan. Kasi po ang per meters po kasi ng ganito 100 plus po yung 1 metro ng ilaw. Okay. Okay. Nga dira sila nakapwesto. Ano, may kakilala gid sila dira sa Bacolod? Bakit dito po kayo nakapwesto? Sir, may kakilala po kayo dito? Marami po kasi yung pinaka-boss po namin dito, marami na po siyang matagal na rin po kasi yung boss po namin dito, 14 years na po. 14 years. Opo. Pero ako po, ngayon lang po ako nasama rito. Okay. Kaso lang every year, dira gina sila nagapwesto. Oo. Every year kasi, sir, nakikita namin dito. So, kayo rin po yun. Sila rin po yung mga pumupunta rito po. Ngayon po kasi, ngayon lang po ako napadpad dito. Bacolod. Okay. Welcome to Bacolod, sir. So, until when sila dire? Until when po kayo dito, sir? Opo. Hanggang kailan po kayo dito? Kung po kami, December. Opo, mga 15 po siguro, baka ala na po kami. Kung hindi po abutan ng bagyo. Until December 15. Anong pangalan niya? Anong pangalan niyo po, sir? James po, ma'am. James Barnachea. James? Barnachea. Barnachea. Okay. James Barnachea, Bomba Arlene. Barnachea. Barnachea. Opo, ma'am. Taga saan po kayo? Yes. Taga din ganito sila? Shaya? Taga saan kayo, sir? Taga Nueva Ecija po, ma'am. Ilan kayong pumunta dito? Opo kami lahat, 6. 6 kayo. So, So, dara naman busy. na sila nagatulog, no? Kay Star? May ano kayo dito? Sleeping area. Meron po, ma'am. Dito po sa likod, tsaka dito po. Okay. Okay. Ayaw man mo, Berlin, kay dire man sa likod bala. No, sa sulod ang ilang quarters. So, dira sa Christmas lantern, amo ning pinakamahal, si 3.5. Ang pinakamahal sa lantern, sir, amo ni 3.5. Opo, meron pa pong mas malaki dyan, ma'am, na Ano? Magkano? Ilang inches 'yon?
Ay, hindi ko lang po kabisado ma'am kasi hindi pa po. Pero ilan yung presyo? Sa ano po? Kano? 6,000 po ma'am. 6,000? Mas malaki pa? 6,000 ang pinakamahal. Oo. Ang pinakamahal yun 6,000. Oo. May angel din kayo. I mean, No ma'am, angel po. Yung nasa magkano yan? 5,000 po. 5,000. Okay. 5,000 lahat. Opo. Ma'am Berlin, Okay. may angel ba lang nga may dalang turutot? Oo. Yan. Kag Ariyo. iban pa. So, amo naman na ni siya mostly Mm. ang ginahimo nila, no? Yes. Kamahal man Ma'am gali Berlin. isang dako, no? Sa Ismail. Oh, gani. Pero pwede mo na matago. No? Oo. Pa-repair. May repair man. Oo ma'am, nagre-repair din po kami. Pag lumapit ako pwede. dito. Sorry Pwede. po, ma'am, pagka magpapa-repair po kayo, Mhm. mara mo, pagka magpapa-repair po kayo ma'am, magpapadag po, advance po kayo ng bayad. Yung pinakunwari po, nasa 2K po yung 2,000 po yung bayad po nung papa-repair nyo. Magdadaon po kayo ng 500, gano'n. Okay. Until matapos. Pagkatapos po, mga 3 days, kunwari po, depende po kayo sa laki. Mhm. At least meron sang ideya nga to sa mga kautora na so amo ning range sang presyo. Bobo Grace, thank you gid. Yes, Ma'am Berlin, no? Live kita dire sa area sa Mandalagan. Ini si Bombo Grace din Labaton, nag-report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent to overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Direkta dira sa may before sa nga Taytay bala dire sa may barangay Mandalagan. Apan ang ginapwestuhan sa mga kotaran nato ng mga nagabaligya sa nga Christmas lantern sa Star ala Capiz. Kaya inanga made of siya lang iba na dira dito pa na sa Capiz halin. Kung sa bagay, iba na sa buong nakasugod na gaman, no? Mayroon na sang kumukuti-kutitap sa og sara na dara o kung sa may dingding and nakaput up naman iba na ganin sa mga Christmas tree. Bisan na sa mga tando mo lang dara mo bala mapang sangit ay ni mga Christmas lights. So katahom kung na magtunod na bala si Haring Adlaw. So buong nga daan pasado alas 5:30 pa lang nagatunod ng adlaw. So longer ang gabi sa buong sang sa adlaw. Awan ako na kaysa alas 6:30 pa lang sa gabi, no? Abi mo kung kadalo managyan sa nga kagabihon. It's because ang mas malaba, subong mas malawig ang gabi sang sa adlaw. Sa kwa na kita mo winter, winter solstice na kita sini kaya mas nubo, subong alipot balang adlaw sang sa gabi. Sige, ang Mascara Festival te Arena Hawa nakapangilay na. Kana kay payuhom-yuhom na ba preparado na dira mga barangay para sa pag pasundayag sa ilang tagsa ka mga performance sa aton nga street dance and arena dance competition. Kag syempre tamo ginakalang man sang tanan. Imagine ta duha ka tuig man no? Duha ka tuig nga may kita nagkapatigayon na isang Mascara Festival bangod sa COVID-19 pandemic. So amo na ni subong ang ginawratulata. Mayo lang man na kay at least ginalugan na sa ato na gobyerno ang mga protocol banawa kag makapatigayon na sang festival. Sa tagsang magpatigayon kita sang festival, syempre kadamon sa mga nagakadto ilabi na sa highlight na again. This time, October 23, ang aton nga street dance and syempre, ang arena dance competition. So, sa sulod sang pila na siguro katuig, umalin sa mayara sang mga nagapang sasko bala. May mga nagapanghalit sa ibang nga parte sang kalibutan na ginapili. Gina nila syempre ang mga kahiwatan na bala, mga activities sa kadamo sang mga nagakadto parang kadamo man sa malitan nila. Ginatumbod na to na dire ini mga nagapalupok sa mga improvised explosive device, mga nagapangtandom sa mga bomba balang ginabilinan na nila sang cellphone. Ginabilinan na nila sang cellphone
ginatapik na nila na dira naka-vibrate na ang cellphone. Pag bilin niya na dito, maglayo-layo na siya, tawgan tong cellphone, matrigger to ang bomba, amo na siya nga paglupok. Dumduman ninyo ang Boston Marathon bombing sa Boston, Massachusetts sa USA. That was a very unexpected gaya nga hitabo nga sa puwerte nga kalipay sa mga tao. Mayara galiya sang nagbilin sang daw ayan to siya do rice cooker nga daw pressure cooker man to nga do na ano to. Butangan sang bomba to, binilin sang isa katawo to. Tinawgan ng cellphone, sus perteng si Gabong kanamo sa mga nagkalamatay. Sa movie bala ni muada nila sang sang movie, I think The Patriots Day ang title sina. Kita mo na bumbuton. The Patriots A Patriots Day. Si si Mark Wahlberg. Siya nang dira ang bida. Amo ning movie nga naghatag sang kabuhi. Dira nila balagin base sa Boston Marathon bombing. Ang Patriots Day nga kadamos duway arap-arapa ng mga tao, ang mga rescue to, nag-respond. Kung sino mga salbaro nila kay kadamos sa mga napilasan and mayroon pagid diya sa mga nagkalamatay. Tiya mo ning ginalikawan sa nga torso ni mga otoridad sa tagsa nga mayra sang dako nga kahiwatan nga kadamos ang tawo nga mga magakadto. So paano ini siya mapunggan? Ang mga parehos ni. Because mas mayo gid nga nagapreparar kita. Sang mangin sorry na lang kay natabo na iban niya nga danya why gina sila iban niya nga maayo nga nadumduman bala kun imang halit sa isiga pareho. Through bombing. Tiba pong gun ini ko why signal sang cellphone. Alangan manabi maamumano kada. Kung kada mo tawa lang ang palukpon mo gada yung kay mo nga kaugalingon o kung mabilin na kadaya sang granada o kung ano nada. Nga gapalagyo ka palang pagkuha mo sang safety pin nga baghaboy mo na may ikaw man malitan ka man. Tini ni siya mahimo kung wala signal sang cellphone. Tiya mo ni subong ang ginahingyo sa National Telecommunications Commission mayara kita na signal jamming or pagkat sang signal. So tutok lang kamo sa bombo kay pangitaan kita nato nya pagi para nga mahatag sa inyong live feed sang performance sang tagsa ka mga barangay nga magapakigbahin sa street dance and arena dance competition sa Bonga Mascara Festival. So ginaulat-ulat pa man na din including na ang approval sang Campo Crame for the gun ban na gin-request sang Bacolod City Police Office. Sa piyak kalinya, Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene. So, ang Basic Internal Safety Operation Course o kung mga bisok ang ginbutang diri o kung ang mag-augment diri sa Bacolod City para sininga pagpatigayon sang Mascara Festival Bombo Arlene. So, 315 ka mga personnel ang ginbutang diri. Dala na diri ang mga police commissioned officers o kung amo ini sila ang mag-mand o kung nag-supervise sa mga police kung mga PNCOs Bombo Arlene. So, amo ini ang mga command no o kung mga man sa mga kapulisan naton nga mag-augment diri. So ang mga supervise gikan ini sa po Bombo Arlene kag sa meraman nga gikan man sa PRO6. So gipahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir ini sila igabutang sa mga venues no sa Mascara Festival Bombo Arlene para sina diri sa may area sang Lacson, area sang Plaza, sa areas ng NGC Bombo Arlene. So dira ini sila igabutang kay ti amo na dira ang kalabanan ng may mga aktibidades Bombo Arlene kag kung istoryahan naman ang ganba na Bombo Arlene ti ini sila nagahulat pa ini sila sang approval pero pa ginaptigayon o kung implement na ini nila sa Bombo Arlene no nagapatigayon ini sila sang pagbantay na pag
checkpoint, no? Pagpatigayon sa nga checkpoint Abo Berlin. So susubong kung mayari ini sila yung makompiskar, magapangatubang lang ini sa paglabag sa nga RA 9165 akon 10591 kaya kung mag-aara ng Berlin ang letter nga gikan sa Camp Crame, so ini sa ang persona nga mayara sang armas ti magkapangatubang ini siya sa kaso man nga paglabag sa gun ban Abo Berlin. So far sa subong ti wala pa gid approval pero sa gihapon ng ila sini nga pagbantay ara gid Abo Berlin kapatigayon gid ini sila sa nga checkpoint. So sa signal jamming naman yung Abo Berlin ti posibilidad nga ano ini nang signal jam during arena na kag electric mascara Abo Berlin kiti expected ginaiya nga dira gid madugok ang pumuluyo Abo Berlin o kun dira gid magdamo ang nakadamuon sa nga tambong Abo Berlin. So expect ron na naton di na matingala no kun hindi na mga Protekon sa bagay nga madala kapabi armas. Kaya Okay. kadariya para ya maglagaw bombo Carl. Enjoy lang niya kay kung makalagaw ka man lang nga dala mas mayo gani ko kaysa way ka sang damo gid balay nga dala. Amugid Abo Maka Berlin. body bag ka lang na dira, mera ka lang ya coin purse, cellphone, okay na, panyo. Show abay na Yes. dira. Kay ka Amugid. gutok na nga dan kag yawan ka bala lusot-lusot, malinakat ka pa nga dan, way jeep. Yes, sakto gina Abo Berlin no kada previous nato ni interview kay Colonel Martir nga ginahingyo na lang no kung pwede hindi na lang magdala sang backpack Abo Berlin kiti may ara mga event no ang mga event area ako mga ginaanan sang venue no may mga aktibidades dira ang mga bag na backpack ng mga padalag ko ginapabilin ina Abo Berlin para na lang sa seguridad nga hindi madulang imo sini nga backpack hindi ka na lang gid magdala para at least nga bisan diin ka lang nga mga venue dira magasulod pwede gid hindi ni pagibili ng imo sini nga dala. So mas mayo nga hindi ka na lang yung magdala backpack, hindi kaya magagainom niya kung diin dira kay ginabawal ginabong Berlin no biskan diri sa public plaza ginabawal ang pagpanigarilyo, ginabawal ang pag-inom bisan diin. So dapat mainom ka lang kung diin ka lang nagbakal sang ilimnon. So dira lang pareha sina sa mga kiosk dira sa may atubang sa Police Station 1, kag sa atubang sa Plaza Mart Abo Berlin. So dira ka lang ya pwede makainom kiti amo lang na dira sila ang pwede makabaligya sa mga ilimnon Abo Berlin. Okay. Yes, Abo Berlin pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. May nag-abot kita kahapon ng augmentation from Pro 6 no. They are pre-BISOC undergoing pre-BISOC no and total nila is 315 and may ara kita nga of the 315 may 20 plus police commissioned officers who will supervise them. 315 dala na ang ang mga officers natin do 315 plus da mo na siya. Okay. So sir, ang ining 20 nga sir nga mag-supervise sa ila, gikan sa diin ini sir? From ang iba na from NOPO, iba from regional of police regional of 6 man, they will be incorporated sa ating mga task units no sa mga task unit sa NDC, sa Plaza, police sa Lacson Strip, and some of them will be rendering duty also during street dancing and electric mascara. Okay. So sir, ang NOPO, sir, may ara sang 181 ka mga kapulusan ang igabutang nila sa Panaad. So bali sir, amo man ini sila ang igabutang man sang NOPO diri sa Bacolod o kun amo ning ila sini nga iga-augment? Yes, I think mga sa October 10 pa sila na-deploy sa Panaad and after that siguro after next week, ang 1 week malang sa Panaad, hindi naman sila sa amon i-deploy. To beef up our strength para sa aton nga Mascara Festival. Okay. So ining 315 dugangan sa 181. Yes, ma'am. Namo na siya. But expect pa kami kasi next week may second batch pag mabot from Police Regional Office. Not only sa mga activity areas, no, may mga araman na anti-criminality, araman na sige man nato ng population aside from sa mga festival sites pa. Ibang deployed na bit sa damo sa all over Bacolod City. So ini siguraduhon gid sir ang safety sa aton sini nga mga kauturan sir. Yes, ma'am. Amo ginagawa ta may task unit billet man ta sa mga hotel, sa mga patay sa aton nga mga critical infrastructures and kadamo pa ta task unit nga kinahanglan sang tawo.
So sir, ini sir ang gun ban sir. Kamusta sir? Na-approve na sir? Yes, ato na padala naman to, no? Waiting na lang kami for approval. Okay. Pero sir, waiting sa approval, gina-implement yun na lang ini sir. Pag na-approve na siya, mapadala na diri sa amo ng approval, we will immediately implement. But before pa yan nag-aabot ang gun ban, gakandak na kami checkpoint sa 24/7 na siya. Schedule na nangatanan ng police station. Kaya wala pa man approval ang gun ban, but kung may makonfiskar pa yung firearms, they will be charged with the Public Act 10591, illegal possession of firearms. Wala na naman approval sa gun ban, but wala pa yung gun ban. Normal police operations, normal police functions na ubragin na namon like conduct of checkpoint. Sir, ini sir ang signal jamming sir. Adiin ini nga mga areas posibleng nga magka-signal jam sir. Yes, once approved, those electric mascara and street dance. Waiting na kami for approval, but kadupay naman to napadala pati araw kami. Okay, so possible nga ini ma-approve gid ini sir. Yes, of course, I would like to thank Police Regional Office, General Francisco, for giving us the augmentation. No? Dapat mabulig ang augmentation diri kay if you are rendering duty every day, na-exhaust na atong tao. No? So, pwede na sila may karilibo. Hopefully, matapos ng maskara with peacefully. Okay, Mamo Carl. Yes. Bomberlin tiya mo na no at yang Sadya na talaga niya kag likawan ni mga hindi bala maayo nga mga plano ka mga buko nila bala dira. Bobo Carl. Amugit ganday Bomberlin no hindi na ni sila matingala kung tamo sila yung mga kapulisan niya makian Bomberlin no kay tigin pa augment kit ang labanan nga mga naga-atargo sa bisok no kag sa Poman Bomberlin so ang sa ato na siguro nga arena dan sa competition. Masugot pag ginadira kay expected na to ng pag-attend sa ato na presidente. Yes. Yes, Bomberlin na bukit no. Kagating ibandari. Kung magkitanay, sila magkitanay na nga daan Bomberlin diri na hindi sila sa ubos-ubos magkitanay no. Kung sila sa Mandalagan, possible diriya may signal pa na diriya. Pero kung nga dito na maglapit na ya sa may public plaza, especially sa may paglaop dira pati kay yun ang dance competition. Possible na wala na kita diriya sa signal Bomberlin. Correct. Sige, Mamo Carl, thank you again. Bomberlin naman ang report kika sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. So, amo na ni mga preparasyon sa nga to na mga otoridad para sa pagpatigayon sa Mascara Festival. Ilabin na sa may highlight sa kahiwatan sa Oktubre 23. So, preparahan lang gid nato na banwa or kooperahan because ari kita diri para nga magkinasadya lang kay nahidlaw man wala kamo sa Mascara Festival. At is bisa na paano makasirculate man ang kwarta at the same time mabuhi ang negosyo, makapangalipayan na naman na kita ng mga pumuloyo. 38 minutos na nakaligat sa tangang alas sa Nueva Saga. Kolabo sa nangaton nga tiyempo dari sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Stantay 9 Dias na lang banwa na binin antes ng adlaw sang Pasko. 79 days to go before Christmas. Sige, na na kita buwas sa buman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas